Sa number 3, supply sa manok ang iwat, pero presyo sang isda sunod sa mga manok baligya, makatugas ang high blood pressure. Yaring report. Ang ini nga baligyaan sa manok sa Burgos Market sa Bacolod City, alas 9 pa na sang aga, nagapanghimos na sa mga tray. Ubos na ang manok niya nga ginabaligya. Katunga lang kuno sa subong sang iya nga masami nga gina-order ang nag-abot gikan sa supplier. Pila na ka dress chicken may matag sa inyo sa isa kadlaw, sir? Hindi, kung may manok lang. Nira man adlaw mawala gid. Sa bunga namin kalabot, mga... Basta tayo lang sa bunga daw. Sa baligyaan naman ni Chit Yulo, may bilin pa. Ang presyo subong sang dressed chicken, 190 ang kilo, samtang 210 pesos naman ang kilo sang na-slice na nga parts. Isa kagatos ka dressed chicken ang iya gina-order kada adlaw pero hindi na ini mahatag sa karon sang iyang supplier. Katunga lang ang ila nga ma-deliver. Ang amon regular, dapat at least may 100 kami. Daily? Oo. Ti subong pila lang? Amon ang supply sa amon 50 lang. Pila? 50. Tunga lang. Tunga lang anay. Siyempre ginano niya man, ang supplier, gina-divide niya into, hindi man pwedeng kami lang yung tagaan. Ginsiling na sa Provincial Veterinary Office nga babatsagan ang epekto sa pagkapatay sa mga broiler nga mga manok sa unang semana sa Enero. Kulangon ang supply bangod malapit sa 1.3 million ka mga broiler ang napatay bangod sa bagyo nga Odette. Pero kung mahal ang manok, mas mahal pagid ang isda. Sa isa sa mga baligyaan sang isda sa Burgos Market, ang panit tag 300 pesos ang kilo, nga sa normal nga inadlaw, 160 pesos lang. Ang bulgan, 600 pesos na ang kilo. Kag ang Blue Marlin, 600 pesos man ang kilo halin sa 350 pesos. Sunod sa negosyante nga si Roland Aquino, inibangod iwat man ang supply karon sang isda kay wala pa may nagapalawod kag malain ang lakat sa panahon sa nagligad nga semana. Hindi kuno ang baboy makapa-high blood sa mga customer kundi ang bilis ang isda. Jutay kasi ano, wala pa ng biyahe. Mga container? Oo. Pwede New Year mo. Tapos yung semana pa na sila, ano, Basta mga muling chimpo, no? Basta magtapos New Year. New Year, mga ginasal isda. mahal ka na yan. Di ka ma-high blood sa, ano, sa presyo ka ma-high blood. Gani ang nagapanindahan, jutay lang anay ang ginabakal parehos na lang sa sininga lalaki. Isa ka bangros kag isa ka itlog lang anay kay mahal pa ang tanan. 150, bunless. Tanan-tanan sa mga mahal. Doon tayo lang hanay, doon tayo lang hanay mabakal. Oo, tayo lang gamay lang para makakabuan lang sudan. Bangod sa pagsaka sa presyo sang manok, ginapaabot nga may pagsaka man sa bilis ang inasal kag lechon manok.